Tama ba nga bulagan ko ang akong uyab subong? Abaw. Ug makipagbalik. Oo. Siguro ma-advise ko sa imo, Ber. Bago ka magbulag, istoryasa mo. Kana, kana, kana. Oh, inig human. Sa dapat mo human. Yan. Kana na, buwag. Buwag sa aga, buwag sa udto, buwagay sa gabi. Ini nga programa. Eh, klaro, buwag o buwad? Buwag. Abi ko Buwag. Buwad. Buwag. Suka sila. Oh. Papa J Boy, ni nagkita mi. Oh, nakita mo, ha? Sa kwan sila nagkita ay kuno, Papa J, sa may Tamburong. Tamburong. Oo, damo stockpile. Oo. Kung amo sa kilid sang suba. Aha, ha, naghangyo daw babae. Uy. Kung pwede ba daw magbalikay sila? Oo. Halagang bata. Itlog silog, itlog, tapsilog, sinulog. Maayo kay nagkita ta liwat. Pila ka tuig nang ning labay nga ginapangita ta ka. Hindi mo ako makita kay nag-deactivate ako sa Facebook. Diri lang day ta ka makita sa maisan. Anong gihimo mo diri? Siyempre, kay Kung ano po ang imong gihimo. Diri kita una nagkita. Amo ko kaisa sa nga wala na kita, nagabalik-balik sa gihapon ako diri. Kay may madumduman ako nga mga good memories naton. Hasta subong hindi ko pa madawat kag hindi ko pa kaya malimtan. Dumduman mo bala sa una nga manugbo pa ning mga mais sa palibot, ha? Kagulo lang nato nang makita kag nagabutwa. Kung isa, makayuom na lang ako sa aton ginahimo diri. Tigalikaw-likaw kita kung may mag-arado diri sa pihak. Ber, Tama ka. Ginaako ko gid. Budlay gid sa imo kalimtan. Tinuod ka. Dumduman mo pa to, ha, katong panahon nga nangayo ko sa imo, kag nahangyo ko sa imo nga araduha ko, ha. Oo, Ber, gituman nimo to nga araduhan nimo ko, pero imong gibuhat, girastilyo pod nimo ko. Mao to nga ganahan pod ko ato. Diin ka ganahan? Sa rastilyo, sa arado? Sa imong tambutso. Ang gugma ko sa imo, Ber, murag tambutso nagaaso-aso. Ini, Ber, oh, paminaw isa. Dali lang. Nagtindog ka niya. Sayaw ko, sayaw. Sayaw. Nya, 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 nya. Rose, dali lang, Rose. Naog sa may kahoy. Sige lang, Ber. Kita naman tao diri. Rose, ibaba na imong palda, Rose. Ibaba. Wala tang may makakita diri. Saksi ang karbaw. Ay, Rose, Rose. Ay, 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 ibaba na. Ayaw kabalaka, Ber. Kung mahapay ang mais, patindugon ra nato. Ay, Rose, Rose, dili na mais ang imong gigunitan, Rose. Rose, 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 ay. Buhi ng, buhi, buhi, buhi. Ber. Rose, buhi, Rose, buhi. Hindi ko kahangyo nimo, Ber. Balik sa ta, Ber. Tama na na, Rose, tama na. Rose. Ay, gikapoy ko, Ber. Gikapoy. Gikapoy kog sakay sa kabaw. Grabe nagwa. Oh, grabe nag-100 na sa kabaw. Palangga ta ka gihapon. Anong gusto mong himuon ko? Hindi ka madula sa akong hunahuna. Anong gusto mong himuon ko? Ikaw, kung sa gusto nimong himuan sa akon. Okay ra man. Importante nga malipay ka. Malipay pud ko. Kung gusto mo. Kung unsa ka bukas ang imong paghawa sa akong kasing-kasing, Daddy Bear, maupod ka bukas ang imong pagbalik sa akong kasing-kasing. Kabalo ka. Langga ta gid ka. Pero dili na kita pwede. Ha? Anong buot silingon nga dili na? May girlfriend ako. Pwede man na duwa. Hindi ka lang manukit, hindi pa ko manukit. Dili ka na mahimo. Bear, hindi na nimo ko love? Palangga ta ka. Palangga mo man diay ko. Di, inong di naman ka sa ko, ah. Bisan sa langga, bisan sa magpalangga sang duwa, Bear, pero palangga lang bala ko, Bear. Pasobrahan pa nako atong dati naton nga relasyon. Pasobrahan pa nato to, Bear. Palangga lang kog balik, Bear. Sige na, Bear. Bear, paday! Bear Bugnaw. Bear? Bear Bugnaw. Brief Lawlaw. Ganun di naman ka sa ako, ah. Dili sa dili na ko sa imo, ha. Pero ginarespeto ko ang among relasyon sa ako. Hindi na nimo ko love? Love ta ka. Hindi na nimo ko love. Love lang. Pero hindi naman ka na ako. Gusto ko na ikaw man sige lagas-lagas ako, ha? Gusto ta ka. Pero may karelasyon ako. Sige lang bala, Bear. Walay problema sa ako. Bisan kamo pa, Bear. Palangga lang ko balik. Bear, hindi na nimo ko love? Love lang. Luoy ko. Luoy na ko kayo ba? Dugay na ba ya? Wala. Wala ang Pila na ka dito ka tuig? Wala. Mag-12 na. 12 years na. 12 years na hangtod karon, Bear. Ere gyapon ko, wa gyapon ko ka-graduate. Wala siguro nimo gikuha na subject. Bear. Palangga lang ko balik, Bear. Maghuna-huna. Ipabatyag ko sa imo ang pagpalangga. Maghuna-huna ko. Ang pagpalangga nga wala ko dati ipabatyag sa imo, Bear. Palangga lang ko balik. Kaya ko labawan ang pagpalangga ni Maria. Kaya ko palabawan ang pagpalangga ni Maria, Bear. Baliki lang siya ko. Baliki lang ko, Bear. Di ka na ganahan ni Bear, oh. Kadako. Gisagod ko gid ni Bear, aron mo balik ta. Katibson. Kondisyon. Bear, balik na. Kanipis. Bear, hindi pagtalikdi ang grasya. Maluoy tawon ka, Bear. Dili ko talikdi, Bear. Dili talikdi ang grasya. Balik na. Maghuna. Maghuna-huna. Hulaton ta ka. Maghuna-huna. Hulaton ta ka subong, Bear. Hulaton ta ka sa imong pagbalik. Bahala lang mo kung ako diri. Balik ka lang sa ako.